Mayor Jerry Tenyas nag-aapila sa publiko nga hindi maghatag kumpiyansa bago nagasaka pa ang kaso sang acute gastroenteritis. Samtang off-site payments ang syudad sa mga malls, ginalauman nga mag-ooperate sa masunod nga bulan. Nagakabalaka si Mayor Jerry Tenyas sa padayon nga pagsaka sang kaso sa acute gastroenteritis sa syudad sang Iloilo. Ginmando na ni Mayor Tenyas sa Iloilo City Health Office nga padasigo ng paghatag sang vaccine para sa cholera agon matap na ang pagdamo. Nagmando man ang alkalde sang napnagon nga pag-chlorinate sang mga bobon, ilabi na ang mga nagasilbi mayon nga source sang tubig sa mga kabaranggayan. Positive, may mga vaccine na kita, may mga chlorine na kita, aware ng tao. Ang negative, nga sige pasaka cases. Base sa record sa Setyembre 26, may 4 ka bago nga kaso ang acute gastroenteritis. 32 ang active cases, samtang 672 naman ang recovered. 717 naman ang total recorded cases, umpisa nga nagtuhaw ang balatian. Sa karon, isa ka ice plant sa city proper ang ginpasiraduhan bangod wala sang potability test. May mga shallow wells man ang gilayon nga ginpa-condemned matapos nagpositibo ang sample nga ginpadala sa RITM. So, ginapangita gid sang ang source kundiin may mga ice plant nga ginpasira kita. Kay kulang sang health cards, why sang water potability test. May mga bubon kita nga nakitaan pagid nga daw problematic, no, and ang recommendation sang health naton nga ipa-condemn na gid lang. Nagapabilan sa 13 ang numero sang napatay bangod sa acute gastroenteritis, pinakauli nga kaso among 2 ka tuig nga bata sa Barangay Rizal Palapala 1 nga dead on arrival sa ospital bangod sang severe dehydration. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. 4 ka mga mall sa syudad sang Iloilo ang nagtanyag para mangin off-site payment centers sang Iloilo City Government. Sa masunod nga bulan, ginalauman nga mag-ooperate na ang mga off-site centers sa Atrium, Merrimart kag Mega World sa Mandurriao, samtang ginatapos naman ang off-site center sa SM City Iloilo. Suno kay Mayor Jerry Tenyas, may isa pa ka mall nga interesado man para mangin off-site center kag ini ang posibleng nga masunod nga proyekto sang syudad. Ready na ang aton nga daw 3 lang mo. Ang Atrium, ang Merrimart, kag ang Mega World. Ang SM ginaobra pa. Ginapacheck ko ang internet connection, ang furniturya. Yason, while ato ko to, ang Robinson nagambal nga interesado man sila. Sa tion nga magbukas ng mga off-site payment center, ginalauman nga mapadasig ang mga transaksyon kag hindi na kinahanglan pa magpadulong sa Iloilo City Hall. Malikawan man suno sa alkalde ang pagginutok ang mangin komportable ang mga taxpayers bangod mahimo sila magbayad samtang nagalagaw sa malls. Tinutuyo sang off-site centers nga mahalaga sa moderno nga panahon samtang padayon ang pag-uswag sang syudad. So, we will be making payment to the city very easy because the off-site payment centers will be in the malls. Hindi na kinahanglan mag-gilinutok dire. The soon as ng health cards pila kadlaw, pasulod na lang dira para nga ma-post na, no? Ginalantaw nga mahimo man madala sa mga serbisyo sang off-site payment centers ang ibang nga transaksyon sa Iloilo City Hall kaangay sang pagkuha sang sedula, pagkuha sang health cards, kag madamo pa. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.